Kag sa good vibes, Migrense nga football team maga-compete sa youth competition sa Pungsod, Thailand. Katapo sila sang Dolphins FC nga handa nga ipakitang ila ikasarang sa international event. Yari ang report. Makapila na ka beses nga naging kampyon sa mga local kag national invitational competitions ang katapo sang 12 under kag 14 under category sang Dolphins Football Club nga nabase sa Negros Occidental. Gani sa Nobyembre 22 tubtob 24 sa Bangkok, Thailand naman sila magakumpit. Batok sa pila ka mga football powerhouse teams sa Southeast Asia. Ginpahayag ni Dolphins FC Director Coach John Carmona nga isa ka challenge ang mag-compete abroad. Ilabi na kadaman sa mga players, first time man nga magbiyahe abroad para sa La Liga Youth Tournament. Of course, we are expecting next level, higher level competitions in Thailand. Big clubs will participate. We are preparing, tactically, technically for the players, and of course, fitness. Pero dala ang competitive spirit, speed kag na-adapt nga Brazilian style soccer, dakong pagpati sang team nga makuha ang kadalagan batok sa China, Australia, Japan, South Korea, Malaysia, Maldives, Singapore, India kag Laos. As of now, we are raising funds, but the core of our sponsorship came from the parents. Most of the parents adopt a scholar. They adopt a scholar, and they solicit. I give them the free hand to solicit, certain amount to help fund the trip. Kadaman sa mga players ang gikan sa Brazilian Jericho Soccer Academy. Kagiban pa nga mga local soccer teams nga magatiglawas ang Negros Occidental kag Pilipinas sa international youth competition.